Salamat gid sa sining nga adlaw sa pagdugang kag paghatag mo sa amon sang kusog. Kag salamat man sa pagdugang mo sa kabuhi ni Daijo nga ika 36th birthday niya subo. Asang nagligad nga adlaw pero subong lang yung celebrate. Salamat gid sang mayong lawas Ginoo kag salamat gid sa sining nga grasya nga ginhatag man sa iya sang madamo nga blessings Ginoo. Kag padayon pagig ka maga-bless sa iya kag maga-share sa iya mga grasya sa mga pamilya niya, Lord. Lord, salamat gid sa sining tiyempo nga ginatagan mo kami sa mayong tempo kag kusog kag kabakod kag safe and sound man kami pakadto di sa avenue, Lord. Salamat Ginoo kag ubayan mo kami karon naman sa amon pagpauli. Lord, patawara kami sa amon mga kasaypanan nga amon na himo sa adlaw-adlaw. Ginoo, pasalamatan man namon ang ining pagkaon nga amon supong pagasalo-saluhan. Kag Lord, salamat gid sa tanan nga bugay. Ginoo, ginaampo namon ini sa imo paagi kay Kristo Jesus. Amen. Okay. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Daijo.